Si Kristo suno sa sitas. Ang kinahanglan sang tawo para matubos ang iya mga sala. Nga abala, kinahanglan pa sang tawo nga matubos sang aton Ginoong Hesukristo. Nakasulat sa sitas nga, ang tawo ginpakamalaot o kung ginsumpa, bangod sang iya nahimo nga mga kasalanan. Kamusta na kamo mga abyanamon nga mga Ilonggo? Welcome liwat sa panibag-o nga episode sining programa sang Iglesia ni Cristo, ang matuod nga pagtuo. Kabay pa nga yara kamo sa maayo nga kahimtangan, samtang nagapamati sa himuon naton nga pagtuon, sang mga pulong sang aton Ginong Dios. Mga pinalangga namon nga mga biyan ang madamo sang mga tawo subong, ang nakafocus gid lang sa ila pagpangita sang palangabuyan. Halos ang mga tawo labi na gid sa bahin sang mga ginikanan. Ang halos wala na sang pahuway sa ilang nga mga pagpangabuyan para may magamit sa ila pang adlaw-adlaw nga mga galastuhon. Kapareho sang mga kinahanglan sa ilang mga pagkaon, bayad sa puluyan, sa mga bills, kag kaupod man ang pagpaeskwela sa ilang mga anak. Dugang pa sa mga galastuhon ang pagpabulong sa mga may balatian ukon sa ilang mga maintenance. Ang tanan nga ini ginatingwaan sang tawo agud luwas sa ilang mga kinahanglanon sa matag adlaw. Makatipon man sila para sa maayo nila nga buwas damlag. Hindi malain nga magtinguha ang tawo o kung magmapisan sa pagpangabuhi. Basta hindi lang supak sa layes ang tawo, labi na gid sa mga kasuguan sang Dios. Apang ano bala ang nangin kulang sa ila pagpanikasog? Ang ginhandaan lang sang madamo. Amo ang nahanungod sa kabuhi nga uyat naton subong, kag wala na ginatalupangod ang nahanungod sa matuod-tuod nga kabuhi nga ina ang yara sa palaabuton. Nga aman, luwas sa kabuhi nga ginakabuhi naton subong, may ara pa bala sang sari sang kabuhi nga dapat naton nga tingwaon nga maangkon? Ginsabat ina ni Apostol Pablo, nakasulat diri sa unang Timoteo 6:18 tubtub sa 19. Tudloi sila sa paghimo sig maayo, nga magmanggaranon sila sa maayo nga mga buhat, magmaalwan kag handa sa pagpakigbahin, sang ila pagkabutang sa iban nga mga tawo. Sa sini nga paagi, magatipon sila para sa ila mga kaugalingon, sing manggad nga mangin maliguon nga sadsaran para sa palaabuton. Kag dayon, maangkon nila ang kabuhi nga amo ag matuod-tuod nga kabuhi. Mga abyan suno sa sitas ang kabuhi nga dapat naton tinguhaon nga maangkon. Amo ag matuod-tuod nga kabuhi nga inaiyara pa sa palaabuton nga panahon. Paano bala ina maangkon? Ang siling ni Apostol Pablo, sa paghimo sig maayo, nga magmanggaranon sila sa maayo nga mga buhat, nga sadsaran para sa palaabuton, kag dayon, maangkon nila ang kabuhi, nga amo ag matuod-tuod nga kabuhi. Ano bala ang ginatumod nga maayo nga ina dapat nga tingwaon nga mahimo sang tawo? Ang ginatumod, ang pagsunod sa mga kasuguan sang Dios nga nakasulat sa Biblia. Apang basi paminsaron sang iban nga nagakabuhi naman kita subong. Lain pagid bala inang matuod-tuod nga kabuhi nga ginasiling sang Biblia. Gani ipamangkot naton sa Biblia. Ano bala ang ginatumod nga matuod-tuod nga kabuhi nga dapat naton tingwaon nga maangkon? Yari ang pathag ni Apostol Pablo diri sa Tito 1:2 amo sini ang aton nga mabasahan. Nga nasandig sa paglaom sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ang Dios nga wala nagabutig, nagsaad sa aton sini nga kabuhi, sa wala pa niya matuga ang kalibutan. Suno sa Biblia ang ginatumod nga matuod-tuod nga kabuhi
amo ang kabuhi nga wala sing katapusan, nga ginsaad sang Dios antis patugahon ang kalibutan, kag ini maangkon sa adlaw sang paghukom. Gani, kung paano nga nagatinguha kita nga makaangkon sa mga manggad nga material o kuntutan-on, ang dapat naton nga kabigon nga labing importante nga manggad nga dapat naton maangkon, amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Gusto lang naton klaruhon nga hindi malain nga ang tawo mangin maukod sa pagpangita sang palangabuyan. Mangin matutom sa pag-eskwela o kung pagtinguha nga mapauswag ang negosyo para makahupot sa mga dutanon o kung material nga manggad. Bangod, ginagamit man naton ini sa mga pang-adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Apang ano bala ang ginasiling sang Biblia nga pagdangatan sang mga tawo nga ang ila lang ginahuna-huna o kung prioridad, amo ang mga manggad sa kalibutan lang nga ini. Amo ini ang nakasulat diri sa Filipos 3:19, amo sini ang atod mabasahan, pahayag ni Apostol Pablo. Ang dangatan sini nga mga tawo, amo ang kalaglagan, kay ang ila tiyan, amo ang ila ginapaka-Diyos. Ginapabugal pa nila ang mga butang nga kuntani dapat nila ikahuya. Ang ginahuna-huna nila, amo lang ang mga butang diri sa kalibutan. Suno sa sitas, kalaglagan o konsilot ang pagadangatan sa mga tawo, nga ang ila lang ginahuna-huna, amo ang mga manggad diri sa kalibutan. Kun amo, mangin makaluluoy ang pagadangatan sa mga tawo, nga yara sa dutan noon nga manggad lang ang paglaom sa kabuhi. Nga aman, suno sa Ginoong Hesukristo, ano bala ang mapuslan sang tawo kun ang paglaom o kun ang ginahuna-huna niya nga magadala sa iya sag maayo nga kapalaran, amo ang mga manggad sa kalibutan lang nga ini. Basahon ko ang sabat sang aton Ginoong Hesukristo diri sa Marcos 8:36. Amo sining aton nga mabasahan. Ano gid bala ang makuha sang tawo kun maangkon niya ang tanan nga butang diri sa kalibutan pero mawala ang iya kabuhi? Wala gid. Suno sa aton Ginoong Hesukristo, maangkon man sang tawo ang tanan nga butang diri sa kalibutan pero mawala ang iya kabuhi, hindi niya man mapuslan kun ano man ang iya nga naangkon nga material nga manggad. Bangod kapareho sang ginbasa naton kaina sa sitas. Kalaglagan o kung hindi maluwas sa adlaw sang paghukom, ang paggadangatan sang mga tawo nga ang paglaom yara sa manggad. Ano bala ang hindi gid masarangan himuon sang tawo? Bisan pa nga maangkon niya ang bugos nga mga manggad sa kalibutan nga ini. Basahon ko ang sabat. Diri sa Salmo 49, sa 6 tubtub sa 9, ini ang aton nga mabasahan. Sang malaot nga mga tawo, nga nagasalig sa ilang mga manggad, kag nagapabugal sang ilang madamo nga mga pagkabutang. Ang tawo hindi gid makatubos sang iya kaugalingon. Hindi siya makasarang sa pagbayad sa Dios sang bilis ang iya kabuhi. Tungod kay tama kamahal ang paggawad sa kabuhi sang isa ka tawo. Ang iya sarang mabayad, hindi tuman. Sa pagpalikaw sa iya sa lulubngan, agud magkabuhi siya, sing walay katapusan. Ang ginatumod sa ginbasa ko nga mga sitas, amo ang mga tawo nga ang pagsalig yara na lang sa manggad, kag mga pagkabutang sa kalibutan nga ini. Ano ang ginpaathag sang Biblia nga hindi masarangan himuon sang tawo? Siling sa sitas, ang tawo hindi gid makatubos sang iya kaugalingon. Hindi siya makasarang sa pagbayad sa Dios sang bili sang iya kabuhi. Paano kung tama ka manggaranon? Pwede ba lang nga bayaran na lang sang tawo sang iya manggad para matubos siya sa kamatayon kag makabaton sang kabuhi nga wala sing katapusan? Hindi pwede. Ang paathag sang Biblia, ang tawo
Indi gid makatubos ang iya kaugalingon. Indi siya makasarang sa pagbayad sa Dios sang bili sang iya kabuhi. Kun amo wala sang kapuslanan ang manggad sang tawo, bisan pa nangin sikat, bisan pa may gahom sa gobyerno, o kun ano pa kataas ang iniskwelahan, kun mag-abot na ang gintalan ng atakna sang iya kamatayon. Gani, bisan pa ang pinakamaalam nga doktor, o kun ang mga malahalon nga bulong wala sang ikasarang, para punggan ang kamatayon sang tawo. Labi na gid sa pag-angkon sang kabuhi, nga wala sing katapusan, o kun sang kaluwasan sa adlaw sang paghukom. Indi basehan ang dutanon nga manggad sang tawo. Gani, eksakto lang nga, dapat tingwaon sang tawo nga mabaton niya ang katubusan sang iya kabuhi para mag-abot man ang takna sang kamatayon. Indi siya mangin makaluluoy sa paagi nga patod nga maluwas siya sa silot sa pag-abot sang paghukom. Gani, sinukon amo ang kinahanglan sang tawo para matubos siya kag maangkon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Basahon kong sabat. Diri sa Galacia 3:13, amo sini ang aton nga mabasahan. Si Kristo nagtubos sa aton gikan sa pagpakamalaot sang kasuguan, nga ginpakamalaot tungod sa aton. Si Kristo, suno sa sitas, ang kinahanglan sang tawo para matubos ang iya mga sala. Nga abala, kinahanglan pa sang tawo nga matubos sang aton Ginoong Hesukristo. Nakasulat sa sitas nga, ang tawo ginpakamalaot o kung ginsumpa, bangod sang iya nahimo nga mga kasalanan. Ano bala ang matabo sa mga tawo, bangod sa nahimo niya nga kasalanan? Ini ang pathag sa aton sang Biblia. Diri sa Roma, sa 6:23. Kay ang bayad sang sala, kamatayon. Apang ang bunayag nga dulot sang Dios kabuhi nga walay katapusan kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Ginsiling ni Apostol Pablo nga ang kabayaran sang kasalanan amo ang kamatayon. Ini ang ginasiling kaina nga sumpa ukon pagpakamalaot sang kasuguan. Nga ang tawo mapatay, bangod ina ang kabayaran sa iya nabuhat nga sala. Pila bala kabilog ang mga tawo nga nakasala. Amo sini ang ginasiling diri sa Roma 5:12. Busa subong nga paagi sa isa ka tawo nagsulod ang sala sa kalibutan, kag paagi sa sala ang kamatayon. Kag gani ang kamatayon naglaton sa tanan nga tawo, kay ang tanan nakasala. Masanag ang pamatuod sang Biblia nga ang tanan nga mga tawo nakasala. Ang hindi lang kaupo dira amo ang aton Ginoong Hesus. Gani bangod ang tanan nga tawo nakasala, luwas lang sa aton Ginoong Hesukristo, kun amo ang tanan nga mga tawo yara sa idalom sang sumpa sang kasuguan sa paagi nga magabayad ang tawo sang kamatayon. Ini ang rason. Kung nga kinahanglan gid sang tawo nga makaangkon sang katubsanan sa iya mga sala, paagi sa pagtubos ni Kristo, para ang tawo hindi mapaslawan sa iya paglaom, nga sa pag-abot sang paghukom, hindi siya pagsilutan, kundi makaangkon sang kaluwasan, kag kabuhi nga wala sing katapusan. Apang, base may nagapabinsar, ang buot bala silingon sina nga, kung ang tawo mabugtuan sang ginahawa o kung mapatay, nabayaran na niyang bugos niya nga mga kasalanan, kag mangin malinong na siya, hindi opinyon ang aton pagabasehan, kundi kapareho sang patakaran sang Iglesia ni Cristo. Nagapamangkot lang kita, apang ang Biblia ang aton pagapasabton. Yari ang nakasulat. Diri sa bugna, 20:14, amo sini ang aton nga mabasahan. Niyan ang kamatayon kag Hades,
gintagbong sa linaw nga kalayo. Ini amo ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Kung ang tao bala napatay o kung nabugtuan sang ginhawa, nabayaran na bala niya ang bugos niya nga mga kasalanan? Hindi pa. Luwas sa kamatayon nga pagkabugto sang ginhawa, may ara pa sang ginatawag sa sitas nga ikaduhang kamatayon, nga amo ina ang silot sa linaw nga kalayo, ukon sa impyerno. Gani, maging malinong na bala ang tao pagkatapos niya nga mabugtuan sang ginhawa. Ang sabat, kung hindi natubos ni Kristo ang tao sa iya mga kasalanan, mag-atubang ang tao sa silot, sa linaw nga kalayo. Ano bala ang sitwasyon sa mga tao nga pagasilutan sa linaw nga kalayo? Basahon naton diri sa Bugna 14, 10, tubtub sa 11. Amo sini ang aton nga mabasahan. Makatilaw gid sang kaakig sang Dios. Kag silutan gid sila sa nagadabadaba nga asupre, samtang nagatanaw ang mga anghel sang Dios kag ang karnero. Ang aso sang kalayo nga magasilot sa ila, magapaibabaw sa wala sing katapusan. Adlaw gabi wala gid sing pahuway ang pag-antos. Mga abyan ang silot sa linaw nga kalayo. Suno sa ginbasa naton sa sitas. Ang aso sang kalayo nga magasilot sa ila, magapaibabaw sa wala sing katapusan. Adlaw gabi wala gid sing pahuway ang pag-antos. Gani hindi mangin malinong ang kamatayon sang tawo nga hindi natubos ang aton Ginoong Hesukristo. Bangod ang tawo mismo nga nakasala ag magabayad sa iya kaugalingon nga sala, kag wala kapahuwayan nga pag-anto sa nagadaba-daba nga kalayo ang iya pagapadulungan. Ginpaatag na namon kaina sa unahan sang aton pagtuon, nga hindi malain nga ang tawo mangin mapisan sa pagpangabuhi. Ang mga estudyante mangin maukod sa pagtuon, apang ang tanan nga manggad sang tawo mangin walay kapuslanan, pag-abot sang adlaw sang paghukom. Bangod ag makaluwas sa tawo, sa silot sa linaw nga kalayo, hindi ang manggad, ukon pagkabutang sa kalibutan nga ini. Ang dapat nga mangin prioridad sang tawo, amo ang maangkon niya ang pagtubos sang aton Ginoong Hesukristo. Gani ang dapat nga pangitawon anay sang tawo. Amo ang kung paano bala kita makaupod sa mga gintubos ukon ginbakal sang aton Ginoong Hesukristo paagi sa iya nga dugo. Nahibaluan bala ninyo mga biyan nga nakasulat mismo sa Biblia kung ano ang ginbakal ukon gintubos ni Kristo paagi sang iya nga dugo. Pagabasahon ko ang gintudlo mismo ni Apostol Pablo kag nakasulat ina letra por letra sa Biblia. Diri sa binuhatan 20:28 sa pagkabadbad na sa hiligaynon. Tatapan ninyo kun amo ang inyo mga kaugalingon, kag ang bugos nga panong. Nga sa ila ginpili kamo sang Espiritu Santo nga mga manugtatap. Agud pa kanon ang Iglesia ni Cristo nga ginbakal niya sang iya dugo. Mga abyan masanag sa ginbasa ko sa sitas. Ang ngalan sang gintubos ukon ginbakal ni Kristo sang iya nga dugo, wala na sang iban pa, kundi ang Iglesia ni Kristo. Ano bala kabilidhon ang Iglesia ni Kristo? Labaw pa sa tanan nga mga dutanon nga manggad. Bangod ang Iglesia ni Kristo ang pamaagi para ang tawo hindi na magaantos pa sang wala sing katapusan nga silot sa linaw nga kalayo ukon sang ikaduhang kamatayon. Ginluwas na sila sang aton Ginoong Hesukristo. Gani, ini ang rason. Kung nga ang mga kauturan sa Iglesia ni Cristo, bugos tagipusoon kag bugos kalipay, nga ginapahibalo namon sa tanan, labi na gid sa mga pinalangga namon sa kabuhi, nga maipaathag ang kabilidhon sang Iglesia ni Cristo para sa pinakamaayo nga kapalaran sa palaabuton. Gani, ang Iglesia ni Cristo,
ang pinaka matuod-tuod nga manggad nga dapat maangkon sang tawo. Apang, hasta lang balasa, nahibaluan lang naton nga ang Iglesia ni Cristo ang gintubos ni Cristo para maluwas kita sa gintalana sang Dios nga silot bangod sang aton kasalanan? Hindi. Gani ano bala ang dapat naton himuon? Basahon ko sa inyo ang gintudlo sang aton Ginong Hesukristo mismo. Sa badbad na nga hiligay nun. Ag nakasulat, diri sa Juan, 10:9. Ako ang ganhaan, ang bisan sino nga magsulod sa panong. Pinaagi sa akon, maluwas siya. Mga pinalangga namon nga mga biyan, ang aton manluluwas na mismo ang nagdeklara. Siling niya, ang bisan sino nga magsulod sa panong. Kuna mo, ang bisan sino o kun ang tanan nga mga tawo, ginaagdan ni Kristo kag ginahatagan niya sang kahigayunan nga himuon ang pagsulod sa ginatawag niya nga panong. Ano bala ang dako nga bugay nga pagabatunon sang mga nagsulod sa panong? Sila ang ginpatod nga maluwas sa adlaw sang paghukom. Paano bala kita makasulod sa panong? Ginbasa ko na kaina. Pero para matalupangdan pa ninyo, basahon ko liwat. Ang nakasulat sa Binuhatan 20:28. Tatapan ninyo kun amo, ang inyo mga kaugalingon, kag ang bugos nga panong, nga sa ila ginpili kamo sang Espiritu Santo nga mga manugtatap. Agud pa kanon ang Iglesia ni Cristo nga ginbakal niya sang iya dugo. Mga biyan ang ginatumod nga panong nga dapat sudlan sang tawo para siya maluwas. Amo ang Iglesia ni Cristo. Hindi mabudlay intindihon ang mga kamatuoran nga ini. Para ang tawo maluwas sa sumpa sang kasuguan, bangod sa nahimo nga kasalanan sang tawo, kinahanglan gid ang pagsulod sa Iglesia ni Cristo. Ini man ang rason kun nga agmadamo sa mga katapo sa Iglesia ni Cristo sadto anay katapo man sa nanari-sari nga mga relihiyon. Apang sang nabatian namon ang mga kamatuoran nga ini nga ginatudlo sang Biblia. Nanindugan kami sa pagsulod sa Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo ang pinakamatuod-tuod nga manggad nga dapat maangkon sang tawo. Bangod ini ang paagi para maangkon naton ang pinakamaayo nga kapalaran. Amo ang kaluwasan sa adlaw sang paghukom. Kabay pa nga nakabulig ini sa inyo para mapaghandaan naton ang palaabuton. Katapusan man sang aton kabuhi o kung katapusan sining kalibutan. Ang importante nga anuman ang mauna, yara kita sa Iglesia ni Cristo para maangkon ag mahimayaon nga sari sang kabuhi didto sa langit sa banwang balaan. Gani mga pinalangga namon nga mga tumalanaw, ginaagdaman namon kamo nga magtambong sa mga pagsimba sang Iglesia ni Cristo. Kag amuman sa amon mga pamamahayag sang mga pulong sang aton Ginong Dios. Padayon ba namon kamo nga ginaagda nga lantawon ang mga religious programs sang Iglesia ni Cristo sa TV, sa radio o kung sa YouTube. Mahimo man ninyo mabisita ang amon mga official websites nga makit-an ninyo sa inyo screen. Inyang inyo kubos nga alagad, ang Utod Joy Malte. Nagabilin sa inyo sining paglaygay. Antes maulihi ang tanan. Pangitaanay ninyo, ag matuod nga pagtuo. Madamo gid nga salamat, tubtob sa liwat.